full face-to-face nga klase sa bulutuan, sa masunod na nga bulan, ipatuman, nagbalik na abi sa normal ang tanan, COVID-19 wala na sa madamo nga nalatnan. Preparado na gidiri ang DepEd, ugaling sa classroom sila ang ginatipid. Kaysa gyapon kakulang sa mga hulot, wala masolusyonan. Gani nagaginutok mga estudyante sa hulot, klasihan. Paano makatudlo sa insakto si ma'am? Kung masubra 50 kakabataan ang iya klasihan, sa kaginuot sa sunod kabataan ang daw ginatutdan, ano-ano man lang ang kahalintulad sa prisuhan. Gani sila nagasiling nga sa COVID wala sila makulbaan. Apang ang kagutok ila kinakabalakan. Sano pa yan ini maaktuhan? Problema sano masolusyonan. Madamo naman gani politiko ang nagpasalig. Apang nagtapos lang ang termino, wala gid nakaulikid. Daw kaangay nga nalimtan na lang ang ginapangako, kaya ang tanan nagtupa sa tando-tando. Ang ini nga pauna-una pananawa ng ipadala ni Ronald Argente sa Barangay Takuling, Bacolod City.